Uh, but as far as our office is concerned, ang nabili na lang plebiscito is 8 and 9. Okay. Labot on Saturday. And I'm not yet sure kung ini igadugangan pa sang number of voting dates o kung may mga tikang manang NEA o isini. We will bring this information tanan sa NEA. Aha. But ang karon sa hapon may hearing sa branch 42 for injunction. Aha. Anong butang balon siya na kung magambal ka for injunction? Injunction is a relief nga ginapangayo sa petitioner, alibyo abi, nga pagauntaton ang plebisito. Okay. Samtang ang merito sang kaso ginaistun-an pa sang korte. No? Pero sa sana nga proseso, unlike sa TRO nga pwede summary, ani niya kinanglan mapresentar ka ebidensya. You have to Okay. present evidence in order to convince the court Aha. nga i-grant ang among injunction. Okay. Second, tagaan man opportunity ang ginakusar o punang respondents sa pagpresentar man sang iya ebidensya Okay. nga pamatudaan niya nga hindi nagkakabagay nga tagaan sang injunction ang petitioners. I see. So may countervailing evidence. Okay. So ina matabo karon medyo madinuguon nga presentation gali na sa may evidence. I don't think it can just be done in one setting. It could be more settings. Okay. Mm. So depende sa court kung ano ang iya maging desisyon pending sa sining kuan ninyo ginatalakay or pagtalakayon karon. Yes. Oy, see. Pero ang kuan niya sir, ang schedule nga 8 and 9 somehow kuno ay pa desisyon ng court, most likely madayon gid siya. Yes, kung wala sang desisyon ng korte or wala sang ipapanaog na injunction Okay. o kung wala man nga tandugon siya sa among schedule. Aha. No? So, initanan, ang on top of us is NEA Okay. supervising all these activities. So, it may or it may not be a case nga si NEA mismo amo ang maghahatag sang order tuhoy sining nabilin nga period sang plebisito. Okay. Okay. At butang balon because nga si NEA ang supervisor or supervising diri nga siya, pwede nga siya mismo mag-set maghimo desisyon on the scheduled nga plebisito. Yes, pwede gid. In fact, we are just nakaangot kami sa iya. Okay. No? Sa mga amuning nga mga direksyon. Oo. So without na pagpakayo permisos korte kaya mo lang na nila papilya, pwede nila yung mahimo. Yes, pwede gid. Okay. So sundo na mo ni karon ng injunction sir no nga tawag siya na preliminary injunction. Yes, mana siya ang application for writ of preliminary injunction. Okay. So sinong mapresento sir for in behalf sa Seneco kag sang Prime Electric, duha ka mo may representative ina. Iya, nagkakalain-lain nga abogado sa bahin ta si Attorney Ed Padillos sa Seneco. Ang Okay. sa Prime Electric naman daw ang Picasso Law Office sa Manila. Base. I see. So, finally, siguro, nanong imo advisory na lang sa aton sining mga member consumers? Kung madayon man gid ang 8-9, ginato-naton nga mga membro consumer sa pagpartisipar kag angot, manalawsaw kita, magatuon kita kung ining proposal nga joint venture agreement mangin benepisyo sa aton nga kooperatiba, no? Kaya mas maayo gid nga kita mismo ang magadesisyon kung hindi sa personal naton nga pamaagi kundi sa proxy pwede gid mo kapadangat sa inyong desisyon. It's high time for us to get involved. Especially ang ara sa mga subdivisions, no, sa mga sa mga exclusive nga mga puluyan, no, nga medyo hindi gid tama ang involvement
sa mga Aha. activities sa Sineco. Ginahatagid nga mangin informed kita sa aton mga kalatabo sa aton nga kooperatiba. Gani man, kiti sa mga exclusive, mga big time nga mga subdivision, abin lang kon niya. Huwag mo na, bayi lang na sila ya. Amo man, oo. So, mas maayo gid nga sila man makapanginon-anon, no, kag ma-involve sa sini nga mga kaywatan, no. Aha. Nakikita na gid na bisan sa pagpili sang direktor, no, less lang gid silang involvement nila. Aha. Mm. Kaya Kag mabam lang may sila. mga problema man kita action art Yes, sa mga sir. patay nung ang ila iyang damo na mga nadangat sa aton ng mga reklamo sa mga kapitan ng barangay nga kadamo sang mga patay nga ara sa lista. Adjus. So sa ila mangin unfair man nga ani sila wala iya sang way nga mapadangat nila ilang desisyon kag mapiktuhan ato iya ang naghatag sang positibo o negatibo nga desisyon, Okay. no, tuoy sining GV. So siniging pabalot naman kung anong ila sining direksyon sa aton. Aha. Grabe, no? Kiti ko pa rin na sa mga patay na iya nga way pa makakasa listahan, nakabudlay pa na iya mo. Mm. Hindi man naguro They sila are being counted as part of the whole of the number of consumers, no. Okay. So tagaan na siguro sang kasulbaran na niya. Oho. Kaya ti, mga madala sa tun sa isip sa rin kinanglan, required nga mo na 50 plus 1 mo. Yes, so Oh. Wala. Why bisang daw regular pero sa aton yang regular election sa politika iya nga sa gobyerno nga ti may ara sang ERB hearing do mo na blang nga cleansing sang listahan ti dra do why na yan no. yes, so wala. Kasi na kay bala mo naman tawo kung basta sige lang siya bayad sa bill niya. Sige man lang siya gamit niya, it doesn't care kung kasinungalan ng bill. Oo, correct. No? Oo, daw mo na ang mga kalatabo. Ang iba, nag-transfer na, kalima na i-transfer ang property. Oo. Lain na to yung tagiya, Lain malambil. dekada. Oo. Oo. So, these are the things nga nakalabot man sa igdulungog ni Nia Okay. kag sa mga LGU. So, tanawon ta kung anong ila siningang palanawan. Sige, sige. So, wala to na mo na. Whatever the results ni kag sa results ng meeting sang board buwas nga adlaw. Salamat gid attorney for the time. Thank you, Gid. Sinan. Action Hotline. Attorney Arnel Lapore, amo ni siya gali ang nagwa ang second malita today. Amo pa ni siyang Saturday dong atong sa branch 15 nga si Joaquin Malakad naman nag reklamo sini. Now, pero subong adlaw mo ni balantayan no ang preliminary injunction ang hearing